Ang siling sa manugwali, labi na gid sa manugwali 9 versikulo 5 kag 6. Nga ang mga buhi na kibalo nga kita mapatay. Apa nga mapatay, wala gid sang nabalan, sang bisan ano nagakalitabo sa babaw sa kadaygan sang duta. Ang ila kaisa, ang ila gugma na wala na. Gani mga kauturan, kabay pa ini makatag sa aton sang dugang nga hibalo, may tungod sa kahintang sang kamatayon. Ang pagtuon sumong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pag-usisi sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay linggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Kaya ako nagkapasalamat, Ari, ang akon nga mga upod sa siningation nga maghatag sang patag sa aton nga leksyon. Leksyon numero 10, Spiritualism Exposed. Para ini sa Hunyo 1, tubtob Hunyo 8. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Ang akon upod karon mga kauturan, for the first time, wala, primero pagid siya nga nakaupod sa aton. Apang I know kami na kay Balonga, he has something with him, mga kauturan. Kay isa siya ka-graduate sa School of Theology or diri sa CPAC sa iyang pagkapastor. Atong lang niyong kauturan, solo sekreto lang niya, nag-graduate na siya as magna cum laude. Apang mga kauturan, siya gintawag sa CPAC sa pagbulig tudlo sa aton ng mga estudyante. Bisan bago lang siya nag-graduate, but yet gintawag siya sa pagbulig sa aton ng mga pagtudlo sa aton mga estudyante nga nagakuha pagkapastor. Wala sang iban si Sir Emmanuel Manny Sabio Jr. Sir, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw man Dok, kag salamat man sa sila nga introduction no. I am humbled enough to hear that kana nga introduction, kag ako man gina-greet ang tanan nga mga nagatan-aw sini nga lesson review nga kabay kitang tanan mapanalanginan sa pulong sa Ginoo sini nga tion. Yes, and that's correct. Ay kaduan mga kauturan, permanent ninyo nga nakita nami gini sa mga punto nga iya ginatag sa confirming every time nga ari siya ipot sa aton pag-review. Mga kauturan, wala sa iba ng aton nga church o senior church pastor diri sa CPAC. Wala sa iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa iyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Sir Manny. Mayong adlaw sa aton mga kauturan kag mga kabiyanan nga nagapadayon sa pagsunod sa ning programa. Kagkabay pa sa ning hapon magkatuo. Sining adlaw makatuo naman kita sa dalagko nga mga butang gikan sa Ginoo. Yes, and that's correct. Sa hindi pa tamang padayon mga kauturan, yukod-dukotan niya itong naulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami nagapalapit sa imo. Kabay pa, nga imo kami bendisyonan imo pagpakamuyon Ginoo. Ini nga review sang leksyon. Yung natugyan namon ini sa imo. May the best will come out of our discussion right now. In Jesus' name. Amen. Amen. Yes, akong pagkabayon si Sir Manny. Pagbasa sa aton sadsara ng teksto. Atong pagbasahon ang unang Tesalonica 4 versikulo 16 kag 17. Amo kini ang hambal sa Biblia. Kay ang Ginoo gid magakunsad gikan sa langit nga may singgit sa pangmando, sa tingog sang puno nga manulunda kag sa budyong sang Dios. Kag ang mga napatay diha kang Kristo mabanhaw sing una. 17. Niyan kita nga mga buhi nga nabilin
sagmiton sing tingob upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan kag niyan maging kaupod kita sing dalayon sa Ginoo. Yes. Pastor Delbert sermon ni atong leksyon 10. Spiritualism exposed. Isa sa mga controversy o mga ginaaway ni sangkaaway ni Satanas. Amo ang kahimtang sang kamatayon. Ang kamatayon, Pastor Delbert, is a very simple thing. Pero sa simplicity sang kamatayon, si Satan nagahimo sini kapital para lang ma-divert, maliwat, para lang mapatalang ang katawan sang Ginoo sa matuod nga realidad. Yes, Pastor Delbert, why? Okay, that's a very intriguing question. Nga ang kasimple sang patay, wala naman nalabot. Pero why it is being used by Satan? Pastor, no? Sa sining mga natakna, sining adlaw, aton ma-discoveryhan diri. Daw nabudlayan ko magsabat kay nga siguro isa ka punto dira kay wala pa gid siya sang may nagbuhi alin sa nang patay kang magsugid sa aton sang eksakto kung ano gid ang matabo. Tungod sang aton pag guro sa aton espiritu sang gusto tagin mabalaan ba, maintriga ta kung ano katabo dito. So then that's why si Satanas himuon niya kapital agud nga madilyud, matiplang, magtalang ang mga katawhan para digto magkadto sa iya. Sa sininga punto, Pastor, ako nakita diri nga sa pagkatao sang siyentipiko, paglambo sang ihibalo sang edukasyon, nga naghimo ta nga siyentipiko, tani ang mga witchcraft ni, kining mga superstitious, tani dugay na ni na dula. Pero ara gyapon nag-exister. Kag dugangan pa subong sa daw nahimo na siya pud nga scientific kay may mga ara data mga near death experience nga gina-publish all throughout books kag mga articles, and then sometimes it comes up into some scientific journals maybe. Kag mga findings nga kung imo padaluman contrary supak sa ginatudlo sa Biblia. Sa Biblia. Yes, sir, man, anong imong opinion? Sa akon do kaning spiritualism, sa sinugdan pa lang sa Garden of Eden pa lang. Amo ni ang ako nang ginatawag nga the biggest joke of Satan. Nga hambal siya ni iba nga hindi ka ginapatay kung makaon ka sa. Kay hambal sa Ginoo kung makaon ka mo sini mapatay ka mo. Pero ang yawa iyang kuan baliktad niya ba? And this is the work of Satan gid nga ginabaliktad niya ang word sa Ginoo. Nga imbis nga maghambal nga mapatay kita, ginahambal niya, ginapropose niya nga hindi kita mamatay, okay lang nga magkaon kasi na kay okay lang, hindi ka mapatay. So amo na, Dok, ang hasta subong ara gyapon na nga mga kabutigan karon sa ni Satanas. Kaya muna mga kauturan, nga amo ni siya mga kauturan kay kadamo sa mga Kristohanon nga nagapati nga ang kalag hindi mapatay. Correct. Yes. Nga ang mapatay lang niya ang lawas. Okay. So ang kalag niya pag mapatay ang lawas, magwa ang kalag sa malibot-libot na somewhere na. Kaya mo man na sa imo ginambal kay na Pastor Delbert, ining NDEs, NDE, near death experience. Nga may mga tao nga na almost naging mapatay dayon sa ano ya sa mata sang tao medically patay na gidya. Dugay-dugay na buhi. Pagkabuhi ya, nag-istorya siya nga, he had been in several places. Amo gali ni kung mapatay ka, so portanon. So, kung aton kanon, daw may gamay da nga contradiction sa kamuturan. Yes, labi na gid sining kalag na hindi mapatay. Sa aton nga Sunday, the deadly consequences of spiritualism. Ano di Sir Delbert ang imo nakita sa sining nga punto? Sa Sunday, Pastor, no, kay sa nasaling ko na, siguro
innate or ara gid sa tao ang gusto yang ang Biblia nagsiling-siling ni Sir Manny kagina nga mapatay ka nga totoo. Pero ara gid guro sa tao yang masupak sa kabubuton sang Ginoo kay gusto yang mabuhi pa mo. So pati kita didto sa kay Satanas in which ang immortality, ang konsepto sang kalag nga hindi mapatay as mentioned na ni Pastor Tomado kagina nga common belief among Christians. Do may mga factions sa mga Kristohanon nga pagtuluhan nga hindi sila gusto sang spiritismo, witchcraft or whatsoever kind of occult. Hindi we condemn that unanimously as Christians, we condemn that. Yes. Oo. Pero we hang on into the immortality of the soul. Yes. In which, nga kung basihan nimo diri sa mga biblical records, soul can be destroyed. Most especially in Matthew chapter 10 verse 28, doon naghambal siya nga hindi ka magkabalakas ang nagapatay sa unod, apang hindi makapatay sa espiritu, apang makalaglag sa kalag. Still, the soul is destructible. Oo. So, these concepts, at hindi kung imo ni later on may arat kita mga passages from the Old Testament and the New Testament kung ato ni usisaon sa pagkakaroon ini nga ideya wala naghalin sa Biblia kundi we can trace it according to the tradition paganism and then enhance kagin pa mana sa Kristohanon by the Greek philosophers. Nga makasiling kita da nga ang concept nga ang kalag asa nang salim na kagina pastor nga hindi iya distractable ang lawas lang niya pagkatapos mapatay ang tao ang kalagyan malagaw-lagaw kung sa din. In short, for me, that is not death. That is transformation from one form of life to another form. Yes. Nagliton ka lang sa halin sa lawas nun pakadto sa espirituhanon so-called. Para sa akon ang kamatayon according to the Bible is the complete cessation of life. Ang pagka laglag naguntat gid ka sang imong pag-exist. Yes. Yeah, Sir Manny. Okay, Doc, no? So, amo ni siya ang sa Sunday na to, bisan sa Bible, gina-condemn gini sa Leviticus. Mention gina nga hindi kita magkadto sa mga tao nga nag-communicate sa mga patay na. Because we know nga kung mapatay gali ang tao, Wala na gid yala. why na gid? Kaya naghambal na Ecclesiastes 9 nga 5 nga why na gid? Kung nakabalo kita nga mapatay kita, mga buhi, pero ang mga patay, why na nahibaluan? The dead know nothing. So, amo ni And they have no relationship anymore. Why Nothing. Yes, go ahead, Sir Manny. Kag may ara pa gid nga kuan sa Genesis ba 2:7 nga pag-create sa Ginoo sa aton sa tao. Wala naghambal dito Dok nga why gambal nga and the man received a soul. Why? Kaya naghambal mo dito. And Adam or the man became a living soul. Meaning kita ang buhi nga kalag. So kita gali ang kalag. Wala kita nakadawat sing kalag kundi kita gid gali mismo ang kalag. Amo pag ginadok. Yeah, kaya ang kalag nga gina-mention na labi na sa Genesis, throughout the Bible it is being supported. Nga ang kalag ya kita. Okay. Nga nahalin sa yabok dayon huyupan sa ginawa sang Ginoo kag nahimo buhi nga kalag. Oo. Na ang term pastor nga buhi may satong may patay nga kalag. ang punto lang dira nga ang kalag hindi immortal, hindi nga walay kamatayon. A day will come nga ang kalag mapatay kay ang tao amo mismo ang kalag. Yes, sir. Yeah, sir. So in short, man is a unity of spirit or soul and body. It will not exist, hindi siya mag-exister kung wala na sa iya ang ginhinawa sang Dios. Kay nanginbuhi siya nga kalag, sang ginhawaan siya sang Dios. So it means to say that when man masiparargan siya sa Ginoo nga naghatag sa iya sang espiritu sang kabuhi which is amo ang ginhawa sang kabuhi sang Dios, then maga-exister siya, mabalik siya nga yabok. Yeah. And that's correct. Pastor Delbert, isakyan ko gina. Kay ang yapo ngin umol sang Ginoo nahimo buhi nga kalag sa panahon nga ginhuyupan sang ginawa sang Ginoo. Then paulam na ng ginawa hindi na aton. Anytime niya kuha na sang Ginoo. So pagkuha sang Ginoo sinang ginawa kag mabalik sa iya ang tao is yabok. Tidi ng kalagda
ang huyop sang Ginoo hindi kalag. Hindi kalag. Iyan iya sang ginuhuyop nga ginpahulam sa imo. You became living. It is because of the breath of God. Okay. And that's the point. Yeah. So, ini ang doktrina nga ginasuporta ni Satanas. Kag kadamo sa mga Kristiyanon nga pati nga ang kalag hindi mapatay. That's wrong. Yeah. Yes. Yeah, that's wrong biblically. And then Isaiah chapter 8, verses 19 to 20. I think this is a common text nga atong gina-quote. But ang background gali sini is nga kung magkonsulta ka sa witchcraft, magkonsulta ka to sa mga babaylan, amo ning labi nga ginadumilian diri sila nga sa to the testimony suno sa kasuguan kag sa pagpamatuod kung hindi sila naghambal suno sa mga pulong ina tungod kay wala sang kamatuoran sa ila who don't have the truth. Those spirit tests, those witchcraft, katong mga spiritista, mga babaylan. And the same thing, among mangyapon ang ginagamit ni Satanas. There is no truth in them. Pero ang pamangkot, Pastor, nga adamo pag diyan nagapatihaw. Kaya kanami gid kay Satanas, Pastor. Kanami gid sa iya, very cunning, kanami very secreto, very refined ang iyang nga bisan pa ang mga malagting nga mga pastor nga mga maalam sa Biblia nadala ni Satanas. Pila Satanas yan damo PhD degree kita ya pila lang 2-3 aton PhD compare kay Satanas. Yeah, in the Old Testament Sir Manny, ano ang ginambal sang Old Testament about death? Okay, no, so nami kay ato ang lesson sa Monday. Ang punto nga ang kamatayon nga sumala sa Old Testament. Atong mabalaan, Pastor, nga ang kamatayon gali gin-equate ni siya gyapon sa pagkatulog. So, ani galing ang kamatayon, grabe na, bisan sa Old Testament na daan, may ara na death is asleep ang concept. Kag ako ging basahan kining Daniel 12:2 nga damo ang magbugtaw alin sa pagkatulog. Amo man na pagkabanhaw man na siya, Dok. So, it is muna ang hambal sa aton nga ang kamatayon gigali katulog lang siya or dreamless sleep. Why na consciousness gid ba? So katulog lang siya kag gahulat na lang sa pagkabanaw. Amo man ni ang mga concept nga ari di sa Old Testament. Yeah, kag kon balik kunta sa aton nga premise kay na kag hindi lang ni premise kundi this is the truth. Nga ang ginawa nagbalik sa Ginoo. So ang nagakatulog iyabok. Yeah. But the day will come when Christ comes. Mamata sila because Christ will bring that breath to everyone who died and became and sleep in the dust. Yes, Pastor Delbert. Yeah, Pastor. Sa sini nga punto, Pastor, damo mga teksto di Old Testament tanan. So this concept supports into sa idea nga kung mapatay ang tao sa silimo ka ginayabok and there is no such an existence. Nga si David na patay, nag-atuto siya. Kagahulat pa siya nga banhawon. Hindi kay pagkapatay niya, naglagaw siya. Somewhat nga daw nami pa kung napatay ka na kay ang imo espiritu you will be in the land of the blessed. Yes. Daw nami na to yang imong kung diri antos ka kagutman ka diri kung mapatay ka pagkatapos mo patay daw nami na didto. So daw I don't know. Yeah, that's it. David mismo and many Bible writers sa Old Testament supports nga ang kamatayon isa kay katulugon kag nagapaabot sa adlaw sang pagmata, sa adlaw sa pagbugtaw, sa adlaw sa pagkabanaw. Yes, Pastor, how about in the New Testament? Almost the same, isn't it? Yeah, Pastor. Almost the same. In the New Testament, we have Lazarus kay John. We have Paul in the Corinthians. Niya aton pagtuo wala man isang kabililahanan, wala ni isang pulos kung si Kristo wala na banhaw. So it means to say resurrection is not only a fairy tale or an imagination story, kundi matuod gid nga natabo literal kay si Ginoong Hesus na banhaw. Yeah, but death is the same wise sa Old Testament nga ginhambal niya katulog si Ginoong Hesus several times. Klaro gini sa Juan kapitulo 11 bersikulo 11 hasta 14 kag 21 bersikulo 21-24 kay siling ni Ginoong Hesus niya malakatato sa Betania. Siling lang nga haw nya ti kay aton tuar biyan si Lazarus nagamasakit. Nagakatulog. Pero mi ko na nabatian sa imo Pastor nga wali.
Okay. All the way through, ang mga disciples niya, Ginoo, kung si Lazarus katulog lang, mabugtaw lang na siya. Oo. Pero sila ni Ginoong Jesus plainly. Si Lazarus is dead. Pero kadto ko to kay maano siya? Banawon, pukawon siya. So, death is just only a sleep. But, Pastor, death is not a totally, sleep is not totally death. Kaya isa katulugon niya, may heartbeat ka pa mo. Kung kisa agad damgo ka pa man. It's not totally. Pero para sa ako nga, aging gamit na siya sa Ginoo. Kaya amo na ang pinakalapit ng experience siya, agad mahangpan sang tao kung ano ang kahimtangan sang kamatayon. Another thing is, ang gindugang nga konsepto ni Paul, that we, sa Thessalonians for example, and then sa Corinthians, as been cited sa Daniel kagina, nga nagahulat kita sa mahimayaon nga pagbalik ni Ginoong Hesus kag kita pagalitunon gikan sa aton madinulonton kag pasukluban sang pagkadi madinulonton. Amen. Very nice. Faithfully spoken. Yes, sir, Manny. May alala ko basahan ko na namin kasi nga teksto no sa unang Korinto 15. Muna naghisgot si Paul about sa kamatayon. Hambal niya sa verse 51. Yari karon nagasugid ako sa inyo sing tinago. Hindi kita tanan mga tulog. He's speaking about that. Yes. Mga tulog. Kundi kita tanan pamayluhan. Sa isa ka tion o sa English nito twinkling o banay. So grabe ka dasig. Isa ka pagpamisok sa katapusan nga budyong kay magatunog ang budyong amo ni ang pagbalik sa Ginoo. Yes. Kag ang mga patay pagabanhawon nga di madinulonton kag pamayluhan kita. So ang corruptible mahimo nga incorruptible dok. Amo ni siya ang nami kay nga teksto sa Biblia nga nagahatag siyang paglaom sa aton. Nga kung gahulat kadita kag nag-alagad sa Ginoo sa ato nga bungkus nga kabuhi. Kung maabtan kita sa kamatayon, may ara gali twinkling o banay or grabe no. Isa ka pagpamilok lang ma-change gali kita sa immortality. Yes, and that's correct. Balik kita, Pastor Gilbert Balakay, sa ideya ng immortality of the soul. Ti sila ni Pablo, kung si Kristo wala na banhaw, ti wala man kita pagkabanhaw. Correct. Ti nga ang may pagkabanhaw, kung correct ang hindi mapatay ang kalag, nga ang banhawon patay, hindi naman kung patay. Yes, and that's the point. Ato lang ito galagaw-lagaw. Paano siya makabalik? And that's the point. Kung hindi iyan nagkakatulog sa imong punto kay nakarami man to nga ang katulugon nga gina-mensionar sa Biblia is just figure of speech. Okay. Like unto. Okay. Yeah. Nga daw katulad ikaw nga nagkakatulog para mahangpan naton nga ang kamatayon is just like asleep, katulugon. Pero iba yan katulugon sa tao, kaya di may heartbeat kita. But the point is, ginpaanggid nga ang tao, kung mapatay, wala sang nabalan. Correct. Wala gid siya nabalan. Nothing. Kung kita hamok, tulog, bisan anong kakitabo sa White House ang nabalan. Yeah, do you have something? Yeah, huwag kay kabalo kung anong oras, Pastor. Mabalaan mo lang at least. Yeah. Spiritism, balik ko sa imo sermon ano ni nga ang sa Wednesday, what kind of spiritism or spiritualism ang ginamensyona diri nga mahitabo sa katapusan ng mga adlaw. Ang inidok nga paggamiton sa kaaway no. Kung waay gid ta nakabalo sa Bible kag mga kang clear gid nga state of the dead, makakuan gid ma-deceive gid ang tao. Amo ni nga siguro dok damo kay subong nga nagapati sini because why sila kayo nakahangop gid sa kung ano ang ginhambal sa Biblia. Kag ang ilang style sini dok sa spiritualismo nga mga pagtulunan is they are using the signs and wonders. Kini katingalahan ba nga mga milagro bla dok nga ang mga tao nga daw wala pa sila grounded sa Biblia daw tuod gini kay daw napatay naman ta nito tapos daw nabuhi man. So amo na dok ang ginagamit sa kaaway nga daw ang kuan mo god ang tactics ni Satanas is tagaan ta niya isa ka baso nga juice pero may hilo gali. Amo na deception pero kanang tagaan ti ka hilo gid hindi man ka mag-inom. So tagaan gid kag juice pero may ara hilo nga mapatay gyapon ka. Amo na ang mga deception ni Satanas dok. Yes, and that's it. Nga daw kung hindi mo ito kayo hambal mo, if you're not grounded, kung hindi ka maalam sa Biblia, madala ka gid. Di ka damo sa mga tao nga wala namang sa Biblia. Kag madalagin diya sa kanami nga daw Diyos noon nga mga deception ni Satanas. Yes, Pastor.
Ay, Pastor, akong ginsight ang Isaiah chapter 8, verses 19 to 20. Kay sa sini nga panahon, this is reserved for the last days. Sa katapusan gini mga adlaw. And then, I think, kakatabo man sa atong mga adlaw, karon towards, idrag kita, iguyuron kita pa kato sa sina nga timing, sa sina nga panahon. Ang akong rin na diparahan, Pastor, is that si Satanas magamit siya sang mga milagro. Ang tao, mapati sila, kag masunod sila, it is not because of the truth. Hindi sa kamaturan, kundi tungod sang performance. Tungod, na-base siya sa performance. Tungod sang nag-ayo man. Nanami man. Oo, maka-experience siya man ko. So, these are the things. Usually, sa TV, sa commercial, subong, basta may testimony nga maayo, bakal ka, di ba? So, this is what Satan is doing in the last days. He focuses not on the truth, but on the performance. Amen. So, On the result. On the result. So, do magic, do whatsoever. Now, amo na gani nga daw hindi ko ka-inchindis ang kalibutan sa pagkakaroon. Nakasakay ko sa series one time. We are so sophisticated. We are so educated. Perti na atong internet, perti na atong level of, scientific understanding and technology. Pero nga galantaw man tagyapon sang Harry Potter, and then so on those things. Just only to mention one. And then another thing, as of now, we are entertained by superstition. Kaya young people nowadays, when they do gamings, there is an amount of witchcraft in this. Witchcraft kag in hindi these na games. human, natural human nga. May mga may mga supernatural thing na gini-include, gini-incorporate sa tao. Kaya imagine ang tao malupad. So that's supernatural. Hindi na real human nga sa una nga mga sine sa una buksingana kunanuranda harana kagugma karon niya hindi ma-entertain ng mga bata noon sina unless butangan sang supernatural beyond human capacity to do. Yes, Pastor, go ahead. Yeah, Pastor. So these are the things amo ni siya our mind nowadays are trained not to believe our ears and our eyes, kundi kung ano to ang ipakita kag ipagwa sa aton. So sometimes the truth is adulterated rightly. Mixed, okay. Yeah. Sa aton nga Thursday sermon, ano nga klase another kind of spiritualism? Okay, so I agree, before mag-proceed, I agree with Pastor Gintapana grabe ang impluensya karon. Kaya ako nga na-observe, Dok, tungkol sa TV, television, mga YouTube, mga Facebook, scroll ang mga bata, ng new generation, tapos full of spiritualism ng mga doktrina. So, na-indoctrinated, kag munang grabe kasubong ang challenge po sa iglesia, kita man, nga mapahangop pagid ang labi na gyud ang state of the dead, kag the danger of spiritualism. There is a Thursday, dili emphasize sa atong lesson mga kauturan nga ang kuan na gyud, ang paglaom lang gyud nato nga mga believers, mga tumutuo ni Jesus is the second coming, o mao ang pagbalik sa Ginoo. Kag while gali kita nagahulat, Dok, ang pinaka-importante gyud gali nga characteristic sa nasalin nga iglesia or sa remnant hambal sa atong leksyon is pagtuman sa mga sugo sa Dios kag may ara matuod ni Jesus. Yes. Amo na ang safety, kag kung gatuman kita, God promise sa Biblia nga kung nagatuman kita sa iyang mga sugo, tagaan kita niya sing kaalam. Kag amo man na sa Proverbs 9 verse 10 nga ang kahadlok sa Dios amo ang sinugdanan sa kaalam. So kung may ara kita kahadlok kag gatuman kita, hindi gid kita madadali nga ma-deceive ni Satanas. Labi na gyud ini nga ulihi nga mga panahon. Kag labi na gyud kay si Satanas, Dok, impersonate niya si Jesus. So magpa-as if siya ng si Jesus, tapos kung way ka kabalo, so daw mapati ka man kay wala man ka na-grounded sa balaan ng kasulatan. Yeah. Ang last day deception ni Satanas is wonders and miracles. Yes, sir. Pastor Delbert. Yeah, Pastor. I have cited kagina kag nagsiling ko nga spiritualism
kinahanglan naman nato ni sa aton reliyoso nga for the truth. Yes, we are the church. Kita iglesia kinahanglan ta makigangot sa Ginoo. In which sang Renaissance pagkatao sang scientific educational system nato hasta nga nagtubo na it promised to kill all those nga sometimes kung kaisa gani ang reliyon kung kaisa masiling na daw hindi na nato kinahanglan kag damo na sa mga tao ang naga believe kag nagapakadiyos ang rason kumparar sang sa Ginoo. I think this is the kind of spiritualism today nga aton kinahanglan nga bantayan agud nga hindi man ta mapatalang kay in such a way nga kaangay sini they are unbiblical spiritualism, should I say. There are biblical spiritualism nga aton intindihon kag dapat naton hangpon kag dira kita mapasad kag ang characteristic sa sina identification sa sina nga panong sa ulihi nga mga adlaw as been pointed out ni Pastor Ernest Hermani. Yes, mga kauturan way nagkikita time, sorry lang gid. Kanami sa naton discussion about the state of the dead kag ang mga deception ni Satanas sa uling mga adlaw about spiritualism. Mga utod, kabay pa nga wala ginamon mahatag siguro ang tanan nami gid mga punto pero ang kanami mga kauturan we have given you the best. Nga bisan hindi tanan pero ang nahatag namon ang pinakamanami gid. Ako na lang pangabayon si Sir Manny paghatag sa iyang last day conclusion sa atong tunan karon and eventually si Pastor Delbert. Okay, so salamat gid Doc kag Pastor Gintapano no sining pag-usisa nato sa lesson kag ang akon lang last nga mga punto no nga gusto na ko i-share nga we need to be grounded gid sa Biblia makuturan. Kay amo lang ni ang way nga kita hindi kita masulod sa deception ni Satanas. Sama ni Eve sa una kag ni Adan nga ginbutigan sila sa yawa, why sila nag-communicate sa Ginoo? Amo to ang ilang lapses kag nakasala gid sila against sa Ginoo. Kag subong man amo magyapon ang problema naton. Kag kabay nga ang atong pagtuon pirmi sa Biblia kag pangamuyo diha sa Ginoo. Amo na mag-protect sa ato labi na gyud sa mga deception ni Satanas niini nga ulihi nga mga adlaw. Amen. Yes, Pastor Delbert. Ang ako lang mabilin sa mga kauturan sa sining panahon sining katapusan nga panahon kinahanglan naton hibaluon ang kamatuoran kag aton lig-unon ang aton relasyon sa Ginoo samtang kita nagapadayon. Yes, and that's correct. Mga kauturan dapat naton dumon nga inibala ang aton pagtuo nga hindi mapatay ang kalag dako ini nga pagpatalang ni Satanas sa aton. Ang away halin pa nato sa langit nagsugod nagabot sa panahon dito sa Adan kag na Eva nga dako nga kabutigan nga hindi kamo mapatay. Hasta subong nadalain nga hindi kamo mapatay. Ang kalag hindi mapatay. Kabay pa nga ato na hangpan nga ang tao amo ang buhi nga kalag. Sa panahon nga kita ginhuyupan sang ginawa sang Ginoo, halin sa yabok, we became a living soul. Buhi nga kalag, patay nga kalag kun kwaon sang Ginoo ang ginpaulam nga ginhawa sa aton. Then sa iya pagbalik upod niya ina nga ginhawa ibalik sa aton. And then we become immortal. Hindi na kita mamalat yun. Sa hindi pa si Pastor Delbert magpangamuyo, ako na naipasalamatan na niya itong mga sponsors, ang mga mag-asawa Jet and Susan Caro, John and Goldie Juligi Jr., Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Ido and Femidon Van Dest, mga magulutod, Ma'am Jenna Federo Ilumer and Sir Alex Federo, ang mga magulutod, Jimmy Trinio and Anili Trinio Perdido, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Ferregrino kag si Ma'am Marlubel Herota Lorin. Ang Dios magapakamayo sa aton sa inyo namon nga mga sponsor. Yes, Pastor. May gugmaon kay dalampan namon nga Ginoo.
Salamat sa kamaturan sa pagkakaroon nga sa pihak sa mga pagpatalang sa kaaway. Ikaw nagapadumdum sa amon. Nga ikaw may mga katawhan, kag ikaw may pulong nga gintugyan sa amon nga amo ang magagiya sa amon, kag magkahatag sang paglig-on sa amon tubtob sa adlaw sa imong pagpahayag nga dili kami o Ginoo matiplang, kag dili kami magtalang. Pangapini kami o Ginoo sa sining adlaw gikan karon, kag ikaw magpabugana sa amon kaupod sa among kaabyanan kag mga kauturan. Ini among ginapangabay kag ginalauman mabaton sa ngalan kag sa gahom ni Ginoong Hesus. Amen.